20 anyos nga lalaki na ospital matapos ginbuno sa Haro Plaza. Biktima na salaan kuno sang suspect nga nagsumbag sa iya sang nagligat nga tuig. Si Julius Bilacaol nakatuto. Mabatian pa sa sininga video ang paghilibion sininga lalaki. Makita man ang dugo sa naibabaw nga bahin sang likod sang iya hawak. May pilas man ini sa likod sang iya natuo nga baga kag sa natuo nga butkon. Sa isa pagit ka video, makitaan nga ginaagubay na ini sang duha ka individual para dalon sa ospital. Ang lalaki amo ang 20 anyos nga si Julius Carias nga tumandok sang Banwa sang Kalinog Domingo sang gabi samtang nagapaliwaliwa sa Haro Plaza. Gulpi lang inigin palapitan sang isa man ka lalaki kagin buno. Most probably sir, nagatalikod sa kayong igo, likod tanan mo. Palabanan sa likod, kung may pilas mo isa drin na siguro pagkatubang nila. Gilayon man nga nadakpan ang suspect, ang 23 anyos nga si Brian Sino. Tumandok ini sang Haniway Iloilo apang nagatrabaho sa palaligyan sang ukay-ukay sa Tabok Subaharo. Na-recover man ang kutsilyo nga gingamit sini, samtang kargado sang espiritu sang Agua de Pataranta. Nasalaan sini ang biktima nga amo ang nagsumbag sa iya sa nagligan nga tuig. Sa sulod sang karsel, ginhinulsolan kuno sini ang iya ginhimo. Di na ko sinsama ko eh. Kung sinsama ko nga amo ni nga agin po na usa kay wala masasala sa akon. Ang Haro Plaza ang nagapanguna nga destinasyon sang pumuluyo nga nag-ehersisyo, luyag mag-relax kag manghangaw-hangaw. Gani importante nga hilway sa katalagman ang nagapadulong diri. Suno sa ICPS 9, may mga pulis nga nagabantay sa plaza. Natabuan lang sa tungation. Yara sila sa police station. Alas 10 kami diri naga-shift, nagabaylohan na isang duty. So ang natimingan nga di ang patrol, ang momento pagtawag sang sitok, sang operation center nato. Base sa impormasyon nga nabaton sang kapulisan, yara na sa maayo nga kahimtangan ang biktima sa ospital. Subong adlaw, ginpasaka na sa kapulisan ang reklamo nga frustrated homicide batok sa suspect. Upod kay Marvin Lauderes, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.